Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Afternoon edition. Action reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Isibo na warasal sa inyo sa ring Marlo Action Radio Philippines Standard Time alas 4:55 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaaksyon tagparamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sang Palawan, part sang Masbate. Sa kuto malabutan sa aton siling broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation petsa 17 bulan sang Hulyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sabado nga presentation sa inyo siling palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagtulong naman sa pinaka-ulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsa din na sinika mga areas of assignment. Mga balita sa lokal, inyo mabasahan, pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo dili mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Sa kada hapon nga pagpangalagad sini nga palatuntunan, mangin katimbang naton sa inyo diri nga programa. Ang aton sini Patrol 2, Crosswind Patrol, nagalambiyong na sa pila ka bahin sang Metro Bacolod. Bantayan namon ang lakat sang panahon sitwasyon durante amat-amat naman nga nagadalom ang aton sini nga kahaponanon pakadto na sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities? Way taman ginapangayo from where the action is. Pang Sabadong edisyon, boylog naton the return of the comeback. Sa Sabadong edisyon sa Action Report After Edition, upod naton Action Dale Salazar. Welcome back, Action Dale. Back to back sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Taho. Updan magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Viking. Sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinialagad, talos temporaryo sa sininga programa, tagsa ka Biyernes kag Sabado Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa sininga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin isa ka oras. Kag isa ka minuto nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon.
Karon nga kapunanon mga gulugal umon ang pila ka porsyon sang bakulod. Hindi nato mapaktan kung kaysa nagatulot talithi, nagadabu-dabu. Nakasiling kita nga ti daw mabulubog na subong ang tiyempo tungod sa hindi mainit nga panahon. Kaya kung namo ni oras kung daw regular ang tiyempo, hindi abnormal, namo ni oras, puwerte pa kainit. Sakit pa yung singkal sang adlaw durante nga hinunod na siya. Ang aton liwat nga pagpaandam sa publiko sa aton nga mga pumuluyo sa Koto Malabutan sining aton broadcast. Sa mga nagapamati karon nga hapon, sundon tagihapon ang ginatawag nga health protocol. Paghugas ang kamot gamit ang habod, pagsoksok sang face shield, dala ang pagsoksok sang face mask, social distancing, pamaagi nga hindi kita dali matapikan sang sining COVID-19 nga sa gihapon padayon nga nagaapekto hindi lamang sa Pilipinas kundi sa gihapon bilog nga kalibutan. Ang panawagan sa aton gobyerno, sundon tarang ang health protocol, ipaiway taanay ang mga social gathering, mga pagtipon-tipon nga posible amo ang halinan kag posible amo ang kadtuan kag palapitan sang sining COVID-19. Amo na sa gihapon liwaton ta ang panawagan sa aton gobyerno sa lokal kag nasyonal, pabakuna na kamo. Mientras tanto, hindi paulihi ang tanan. Anuman nga sahi sang bakuna nga available sa inyo barangay, basta may ara vaccination program, hingaliti, kag kadtui, kag magpabakuna. Importante nga makompleto ta, duha ka tublok ang aton sini pagpabakuna para nga mangin sigurado nga mamangin babakod ang aton lawas sa pagdepensa sa anuman nga klase variant sang virus nga hana magsulod sa aton lawas. Amo na gani nga sa wala pa yan nakapabaksin, sustain health protocol sa mga nakapabakuna kompleto. Mas maayo pagid sini sa gobyerno kung nakapabakuna ka kompleto, kag ginasunod mo ang health protocol, dako-dako ang tsansa nga hindi ka malatnan sa anuman nga klase sahi sang virus. Amo nang panawagan sa aton gobyerno, basta gani may bakuna, hindi na magpangalagag, hindi na magduha-duha pa, pabakuna na. Maluoy ka una sa imo kagalingon, ikaduha maluoy ka sa imo pamilya. Ang pagbakuna sa anuman nga klase sang baksin, hindi ina gapatimaan nga ikaw patyon. Indikasyon ina nga may depensa ka sa imo lawas. Amo nang iban bot din niya halalin nga mga klase sang balita. Sa wala nila nga fake news. Lagi napatalang nilang tao, lagi napahadlok nilang tao. Hindi mo kutang nga kita nga ang balong kaya sang parehas mo nga ala nagkapakompleto kada bakuna nang kabuhi mo hasta lang si duwak tuig kikita bla katunto. Kabay panggahambal niya mong una mapatay para mabatsagan nila kung ano ya ka delikado sang COVID-19. Kaya mo na basta gani may bakuna, palihog hindi na magduwa-duha, pabakuna na kamo.
lantawon nyo ang inyong kagalingon, lantawon nyo ang inyong pamilya. Isa lang sa pamilya nyo ang magpositibo, kundi malason, disgrasya, tanan, sararama, tanan, maigogid. Amo na ang ginasiling sang tanan, simpo na nga magpabakuna. Sa mga senior citizens ta, nanay, mga tatay, lola kag mga lulo, ato na pilasyon, palihog, please, pabakuna na. Sa piya kabahin, gobyerno, abida sigdesigan nyo man ay, damo-damuan nyo man ang ginapadala nyo nga baksin sa mga syudad, sa mga banwa, sa mga probinsya, sa mga riyon, para nga ang tanan matublokan na. So, hindi kong kisa kaintindi man nga nagaka-delay niyang mga pag-alabot sa aton nga mga vaksin. Hindi ko kaintindi, diin ang may diferensya man. Halingati kong kisa kung basihan mo lang ang gobyerno maghambal, labi na gid si Secretary Duque, daw matsako daw husto lang sa perme. Damo sang balibad. Sa totoo lang sa prangkana yung istorya, sugod nga nagka-pandemic ang Pilipinas, way gigoya salig kag daway goya ka believe kay Secretary Duque. Sa una daw nagabilib pa kung siya. Pero pag abot sa pandemic, nadula na yung pag-believe ko sa iya. Puraw tinike lang. Puraw lang show up daw salita ng salita. Kung sa Tagalog pa, kulang masagawa. Kaya muna, padasig-dasigan nyo man may sa aton nga gobyerno. Damo-damuan nyo man ginapadala nyo sa mga probinsya. Padala ka mo sa isa ka probinsya, tulungaon pa sang pila pa ka probinsya sa isa ka riyon. Halimbawa, papadala sila sang baksin sa probinsya sa Negros Occidental, ay tulungaon patanaya sang probinsya kag Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, ay tiamak mura banwa. Igo magabot sa isa ka probinsya, gabayan na lang i-distribute para sa mga banwa kag syudad. Depende sa populasyon. Damo ng problema gid. Di ang isa karon gid sa ginabantayan ining pagsulod na sang Delta variant. Ginkonfirmar sa Department of Health nga duha na ang napatay diri sa Western Visayas. May duwa tandi ka kaso sa Western Visayas. Isa patay na. Amo ni ang Siman. May isa pa gid ka napatay nga 58 anyos. Nga ginapatihan biktima man sang Delta variant. Kaya mo ni ang kululbaan gi sa tanan. Kaya dasig niya kuno kayo yung mga lakton mo. Kaya ang karakteristics ini, kung kaysa hindi mo yan madetect, dali-dali sini mo salusipon ka lang ni mawaway niya. Gali mo ya kuana Delta variant na. Alam mo, tulot tarang kaso ni ubo-ubo, tulot tarang kaso lang niya. Why niya pili para Delta variant? Bata ka ba no kung tigulang, tambo ka ba no kung niwang. Once tumapik di sila lawas mo, preparar ka gid. Kaya kung mahina-hina lang imong sistem mo, plus kang wala kapag kababakuna, kadelikado nga klase sang variant ni ang Delta. Subong doble ang pagbantay sa aton gobyerno sa mga border control naton sa bilog nga Pilipinas. On the local sense, ang border control naton sa probinsya, hugot man karon nga ginabantayan sang Philippine Coast Guard kag sang aton sini nga PNP Maritime Command. Ang mga local ports naton di ginabantayan gid sang husto. Iti Antique, tabok ba lang ang angat ba lang sang Antique, dagat ba lang mo. Di pwede kaya kasakay sa pump boat, kadto di tabok sa Negros.
Oh. Di subong ka sala guro to ang Espiros to sadto to sang gobernador kantiki to. Kung sabagay sa dalagan sang record kay DOH sa Bilog Western Visayas, kung kaysa gamay ang kaso sang kwan sang COVID-19 kaysa sa probinsya sang Antique compare sa ibang nga probinsya di sa aton sa Western Visayas, pero nakibot sila nga may Delta variant kalaya 2 months ago pa. Oh. Isa 2 ka bulan 40 na naya kalawig. Kag sigurado ko kung hindi na monitor ni Dayon basi ko sus pure palayo lang. Sigurado ko sa 2 ka bulan nga wala ma-detekto na may variant may Delta variant di sa Western Visayas. Sigurado ko damo na to guro na tapikan to sang isa sa mga carrier to kung ari sa ato sa Western Visayas 2. Na namo nang balantayan kaya naton lato namo niyang delikados tanan. Subong sa ato siling nga TV screen ang tanan nga mga nagkalain-lain nga mga partido ho daw nag-isa subong ano pati maan ni nga daw madalagan ginsintay Sara Duterte subong nagambal live ho sa TV PTV si Presidente Duterte nagwa sa screen bago lang gito tsura ni Philip Salvador mga nagkalain-lain nga mga partido ang ginsapol sang presidente amo na ni guro ang resulta sang away nila ni Manny Pacquiao. Ito ka kusab lang makasiling ito ka ulum ko do ka buisit no di pa ya may mga pandemya tangang ginatubang do ilaya sako mo lang kamera sanay kaga katotsada sang mga nagkalain-lain nga mga partido ang ilinaway among ila o PDP laban Partido Demokratiko Pilipino lakas sa CMD ara na nagdanong tingog pwersa na sila amo nang ipatawag sa presidente kido malisaman si Manny Pacquiao sa ila partido ang gwa sila partida giningwap daw sigurado ko loyalty check ni subong ang ginahimo sang Duterte administration mga muni nga plastada pero ti sa likod sinayao ari patas pandemic baw gusto lang nanay ang inaway nyo abi ibutaw nyo sa lugar sa pag-start sa eleksyon abi dara ka mo ya kabrasanay kag dara na ka mo balbalanay damo pa sa problema nga ginatubang sa Pilipinas oh. Way labot sang ekonomiya nga daw nagalala na. Kaya mo ni ang resulta sang COVID-19 eh. Ambot san o patay makaginhawa ni lawig ah. Paginawa ka do ginalagas mo pa. Hindi ka kaginawa lawig, kita madulaan kaginhawa kag hangin. Agwa mo tumba ka. Wala pilas. Una sa balita, una sa aksyon. Nano mga balita nga bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Action Artay Hopon sa City Hall, New Government Center. Pagpanglimpyo sang drainage system sa Sur nga bahin, sang Bacolod natapos na sang DRRMO upod sa DPWH. Northern portion sang Bacolod ginatala na sugdan sa masunod nga simana. Very good. Sergio Marie Vargas, mayang hapon da. Report dugay-dugay bantayaman gikan kay Action Alvin Graba, Negros Occidental Provincial Police Office NPA nga nadakpan kadakwaan sa armas sa syudad sa Escalante ginpasaka na sang kaso. Sa Pilipinas, sa muning balita sa nasyonal ho, Pilipinas nabato na ang unang batch sang Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. Local transmission sang Delta variant, hibaluon pa sa Department of Health. Samtang DOH nagapanindugan nga gin-aktuhan ang reklamo sa mga nagprotesta nga health workers. Sa piya kabahin, government experts
ginatun-an sa karon ang anti-COVID-19 booster shot. Kapag gani makomplito, booster shots na ta. Kapag gani makomplito, bakuna ang aton nga mga pumuluyo. Bulo booster shots na kamo. Di komplituhan niya ng 12 ka dosis. Wala ka mo katuon nga. Huwag pa gani masararama, kag huwag pa gani katunga ang na bakunahan is Pilipinas, pro. Dayaw mo kuni sa ibang tabla nga ahinsya sa gobyerno mo. Doka, nakalala ko nito kabuisit. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:14 na. Bao si Kurt Russell, Ripuras nga monitor sa ton. Kurt Russell Ripuras. Sa mga Ripuras family dira sa Barangay Sagwa Banwa, Valladolid, may hapon lang Kay Choy Tuma, kay Choy Bining dira sa Barangay Sagwa Banwa nga monitor. Sila ni JC Lopoy. JC ni Nandet bla. Sa mga taga Banwa sa Valladolid, may hapon gyud sa inyo Kay Mayor Maravalles da Bebot, kay Vice Mayor classmate ko Rowel Yugore. Kag sa mga SB member da. Sa mapisan nga hepe, sa Valladolid Police Station, may good friend Police Major Wilfredo Binuman Jr. may hapon na sa imo sir. Si Victor Tugapo, monitor sa Murcia. Upo diya ang merchandiser sa Upboat, Murcia. Kag sa ila mga gwapa nga staff. Kag sila boss na Sir James Lim. Mbaw. Kasip-sip si Victor Tugapaw. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:16. Check na si Action Dale. Sa paglibot-libot niya sa Bacolod, Sabado nga presentation, sitwasyon, trapiko sang Bacolod. Action Dale, may hapon. Yes, Action Erica, I'm back. Donahid lamang ko sa ako doon siningi mga kakso. Gani Dale. Gani, drama ta sa imo. Yes, so patuloy ang laban, Action Erica, kontra COVID-19. So, pagsika nakakaon ka na batsoy? Yes, ang batsoy nga makapatay sang virus. Pero hindi virus ka COVID-19 virus at tiyan. Virus lang sa tiyan. At least na init-initan ng aton sining at tiyan, Action Erica, tutunlan Kagaw na makahatag sang dugang energy subong nga Sabado sang hapon. Subong hapon nagtrutality Action Eric, pero balik na sa normal ang weather condition diri sa may syudad sang Bacolod. Kinpasa iya lang gamay ang mga dalanon diri sa may syudad. Pero subong daw nagtrutaw kay na wala na sang taliti subong hapon diri sa may syudad sang Bacolod, Action Erica. By the way, gina-shout out lang ni Action Erica ining mga frontliners natin dira sa may South Hills Academy. Oo. So, madilati, magbalik ka, Action Dale. Tita Mia, walang kami. Amo lang utang ko sila, Action Erica. May kitang accommodation nila si Action Dale? Accommodation nila 100%. Wala gitrik lang mo, Action Erica. Gani, namigid. Approve namin kita. So, sa mga nurse nila, si Nurse Jean, si Nurse May, mga utility, kag mga nag-prepare man sa mga food para sa mga COVID-19 patients. May nabilin ba mga tugid man, Dale? Damo pa. May pinapasok Damo mga pa. COVID-19 patient kay once nga mag-release Action Eric, kung mag-graduate ka na sa quarantine facility, Okay. may nagabulos Action Eric, so depende na amo na rason nga kung na symptomatic ka na, consider ka na as COVID-19 recovered patient. Okay. Kag may di bala maginotok sa quarantine facility, kag may mabulos naman. Okay. At least hindi malikawan ang congestion nga ginatawag Action Erica. Pero ang dito sa may South Hills, for frontliners lang dito, no? Okay. Nga isolation facility Action Eric. Pasalamat man kita kay Councilor Novero. At di ka pwede makonsider ka mas frontliner. Si Action Dale ko natin. Pasalamat kita kay naghatag man sa assistance si Councilor Novero. Ay dito kita sa may South Hills Academy Action Erica. Dale, pila gani kadlaw ang pag-release ang resulta kakwan pero sa katao bala nga Paswab. nag-negatibo sa nagpa-swab la? Nagpa-swab Action Erica. 2 days ako nag-positive sa COVID-19. Oo. On the days ang swab Action Eric. And then, ang iban nga negative Action Eric, delay ang ila sining pagwa. Kaya may kilala ko bala din nga nagpa-swab sa bala, negative siya, negative.
Ti gusto yung kuhaon ng negative result, doon na lamutan na 15 dias, na pa siya kakuha sa iyang result. Okay. Ang iba actionary through barangay, gina-inform kung negative or positive. Oo. Amo na siyang sitwasyon. Pero, Di pa kayo negative ni siya, daw 15 na kadlaw, daw ang iba niya nga naging negative nga upo dyan sa swab test, nakakuha na siyang, the certification. may actionary kang result yung bala RT-PCR test nga lab result sa Oo. molecular sa corazon-loxin. Ti- ang Ako, i- katulad din siya actionary sa room 102. Ah? Room 102 sa City Health Office. Room 102? Yes. Oo. Kung negative ka, tikad to kada kay iba may mga requirement actionary mo magbalik ka sa trabaho, nga ba rin dapat negative may result ikaw, Hindi no? pa kay ang iyabla nga kuan niya nga concern nga ang duwa ka upod nga nag-negative ang nakuha na nila yung kopya sa result nila. Ang iyaya way pa ya makuha 15 dias na. Okay. Actually, kung nakapun hard copy actionary, di pwede siya makado sa room 102 sa City Health Office. Okay. Halang iban kung may kilala ka sa City Health Office, may mga doktor kadalayaw nga kilala, ang iban actionary may mga access nimo no sa Abi ko- COVID-19 result. Oh, abi ko yung barangay amo na yung makuha. Kaysa ako nga kay actionary ka dito ko nag-diretso sa may City Health Office. City Health Oh, Office. sa room 102, no? Kung ang iba nagka-process sa mga benepisyo mo. Kaya natingalan siya blang I think kung di na pa swab test sila nga tatlo. Ang duwa ka upo dyan mga after 2 or 3 days nakuha na nilang iya tingala siyang iya wala pa yagapon 15 dias Pero na. negative man. Pero negative na siya, negative man itong upo dyan nga duwa. Basi nagpalampaw itong mga doktor. Di nakuha ko sila dyan sa 102 sa... Yes, sa room 102, may reductionary sa nga may nga box nga may papel. Butang mo da ang imong ngalan, kag ang pet sa kung saan ikaw kinswab. And then may mga person na dira nga mag-forward sang sleep actionary. So immediately kung nara man na din, makuha man na dayon. Yes, mako actionary most likely makuha na kay 15 days na mo, lapig-lawig na. Oo, lawig-lawig na iya, tingala sa gani. Importante negative. Ang negative bisay delete, pero ang punto yung nga wala siya bla certification, nga nagpapatol yung negative siya, although ang duwa ito ka-upo dyan, nakakuha na yan, negative gid eh. Yes, ang iba actionary sa barangay nagapangayo sang certification. Ang iba na mo natang iba nagapangayo gid sang hard copy kumbaga sang resulta. May nagahatag man copy, soft copy actionary kung may kilala ikaw sa City Health Office, i-forward nilang result mo, nga positive ka or negative, bagay na yan sa messenger. Pero ang barangay, pwede man na maka-follow up dahil kay kung mo dira sa istar nga barangay. Yes, sa third actionary, actually sa napamangkot, kung tumatif, bikwaon ko ang resulta sa nga ako niya kilala or ito, third actionary ka. Kaya actually gina-release nila black and white mo lang ano mo na result, no? Kay unlike pala sa hard copy, dyan nga red gina ang tinaga nga positive for COVID-19. At black and white lang na for purposes lang ako. Dapat kita sa trabaho, pag magbalik sa trabaho, pag kung may mga i-process ikaw dira nga mga benepisyo or claims actionary ka. Okay, yan mo lang yung paniguro, mo lang kaya mo nabla siling ko, sa tatlo sila nga gin swab test, isa nila kaupod positive, pero sila nga duwaya negative. Nang atong upod yung isa ya, I think 3 days, nakuha din ang result niya nga tiyan mo na negative siya, pero iya tingala siya nga negative siya, hasta sa mga CDS na wala pa yung ma-release ang iyang resulta. Ano naman? Pwede siya ka-request actionary ka sa City Health Office sa room 102. Actually, dasig lang. Dasig na. Dasig lang Okay. Mga pilalang ka minutes release na yun. Natilawig-lawig naman ang yan nga paghulat. Pero ang barangay, pwede man na makabulig sa ila? Yes, actionary ka. Parang yung isang barangay? Katuman sila sa room 102, no, kay dito actionary ang releasing niya sang kopya sang result. Kaya actually ang sa barangay actionary gina-forward na ka laboratorio dira or contact tracer nga sa amo ni nga barangay may dugang pila ka kaso, amo ni nga mga result negative. Kaya may material ako actionary kaya amo na sa case ko bala duwa kadlaw nagwala na result nga positive. And then, pagka the next day, may mga close contact ko yabi. Pero 4 days actionary sang nagwa nga negative sila. Ina, kung nagpaswab kaya sa base center o kung under sa molecular laboratory sang corazon-loxin nga delay ang negative result actionary ka. Okay, negative sila nga duha 3 days after nga nagwa ang result ang iyang upo niya nakuha ang kopya wala pa niya makakuha kopya. Yes, pwede siya katugo na sa mga himata ni actionary nga base maka-drop by man lang dira sa may Bacolod City Health kung siya mismo na lang nga personally, no? Yes, pwede kita personal actionary para at least makapulo pa bang sa basta may mga na-overlook lang abi or
miscommunication. Gani. Amo na action Eric ang nga nagakatabo. Sige. And sa mga action natin, mayo ning to sa action Eric ni Kapitan Gloan Tambasen sang Barangay Montevista. Oo. Kaya may isa din siya ka staff nga nag-positive recently sa COVID. Pero ang mga close contact ni Action Eric nga halos mga nagatrabaho man sa barangay, may mga tanod, mga Oo. barangay health worker, negative yan sa COVID-19. So isa din sa gin pasalamatan ni Cap is bangod sa vaccine, no? Kaya ang halos ni mga staff dahil sa Montevista na makunahan na against sa COVID-19 Action Eric. Actually, si Cap Tambasen, man mo, nag-swab test man siya, kay close contact man siya, pero negative man siya Action Eric sa COVID-19. Resulta ini isang pagkumpleto nila sa vaccination? Yes, amo na siya Action Eric nga, amo na siya vaccine really helps. Amo na siya ang post rin sa kapitan sa Barangay Montevista nga may isa nga nag-positive sa barangay health siya sinayang kabarangayan ti pila diri ka mga persona ang close contact like mga kadawat, barangay treasurer, barangay health worker, clerk, worker, driver, kadwa katarad Action Erica negative sa COVID-19 nga close contact ini sila sang nag-positive man dira sa barangay Montevista. Kaya mo nang bintaha sang sang natawag ang vaccination? Correct. At least bala kung first dose, at least makabulig-bulig na pangaman na ang imo sining nga lawas and additional pagid nga layers ang protection kuna magtublokan kadira sang second dose sang COVID-19 vaccine Action Erica. Effective Action Erica ang face mask ay share ko lang bala sa ako nga case, diba sa action ninyo? So dahil kami, di ako all the time, may nag-wear ko yung face mask sa sunod sa patrol. Si sir, action ninyo negative. Walang bentaha action na rin ko nag-face mask plus face shield para at least ang in kaso gid kami positive dressing at least hindi bala malatnan or maglaton sa ibang nga tawo ang COVID-19 action Erica. So, subong Action Eric sa padayon nga paglambihing sa patrol dito sa mga syudad sa Bacolod, shout out dito sa mga traffic enforcers dito sa may area sa dalong dito sa Halanduman Tower. Action Eric panilag-nilag sa lakas sa trapiko tawhay actually paglabay natin kayina mga tatlo dira mga traffic enforcers sa bitaw ang aton sining nasiptatan Action Eric kag-loaded subong ang parking lot sa Bacolod City Public Plaza ilabi ng mga motorcycle ay dito sa bahin sang Central Market ginadili Action Eric ang pag-parking sa mga motor kundi private vehicle sa gindamang ang ginatugutan kay mayaraman sang mga nagbantay dira nga mga traffic enforcer pag kung may katulad ang motor nga naglapaw kaya sa 10 minutes pwede kaya nga may issuean dira sang citation ticket violation sang illegal parking Action Erica. Boss nga lang may down out lawig-lawig ni Action Eric sa advisory sang Senecol ang mapektuhan hindi ni siya bilog nga lugar Action Eric ang mapektuhan diri ang barangay Alihis Gid 6 a.m. to 4 p.m. Action Erica. Kay subong adlaw may raman burn out 6 a.m. to 4 p.m. man pero sa area siya sang barangay Mandalagan or Mountain View substation. Pero boss nga adlaw di ang mapektuhan ang area sang barangay Alihis Action Eric based man sa advisory sang Senecol nga gin-post sila sining official Facebook page Action Eric. So muna preparation sinyo dira power bank i-charge ang mga galamiton Action Erica para at least preparado kamo dira boss nga adlaw kay lawig-lawig ini nga brown out ngayon sining tubangon boss nga adlaw. And tiyan mo sa mga Action Eric pinakalitas nga sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod mayo ang aton sining panyempo sa sining mga tinion kag kay na mayroon lang sang vehicular accident diri sa may Galo Lacson pero pag idalay man lang isa ka jeep sang Bata Libertad nga rota kag isa ka private nga salakyan kag negative injury or wala man sa may nasamaran sa sini nga insidente. Ang observation report sang patrol sa mga Sabado sang hapon gidadulong sa inyo sang KBC Plus. KBC Plus
report sang patrol. Ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon de Sarasar. There you have it, live report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod kung trapiko ang pagkabalan pag may time. Balikan na lang karon sa Action de Salazar. Isa ka breaking news karon nga hapon. Si Manny Pacquiao out na sa PDP laban. In naman si Secretary Cossy. O siya sa mga presidente sa PDP laban. Yung kakas na si Manny Pacquiao. Sa nagapadayon nga hinunanon sa presidente sa nakalilaing nga mga partido sa isa ka hotel dito sa Metro Manila. More on this, pantayan sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. May nga po dira kay Saldi Riston and family dira sa Barangay Sumag, Humalomina. Naga-monitor gid diri sa inyo palatuntunan sa kay Zen Cabales. May hapon gid kay Jerel Gadudo. Mga pamilya Presquito dira sa Lacasilianao, labi na gid kay Maria Fe Presquito, naga-monitor gid dalin kay Jade Presquito Duyo. Sa kay Ana Sinoro, mayong hapon lang. Ginatama nyo lang sa Action Dale Salazar. Ibonibot sir sang Germany, check attendance, nakashare na siya. Sila ni Martin Aliling, Christy de la Cruz. Sige, check tani ang information ni Christy de la Cruz, B. Inday Blasa, mayong hapon gida. Kag kay Belma Laloy La Rosa, Dalmicias, Cavite, ka-monitor sila gali. Munisipal Malaloy La Rosa. Kay Elmer Regula, tamyaw lang sa nanay, bining kag si tatay Tuma Regula. JC Tabuyan sa barangay Sagwa, Banwa Valley, Atulid, Tabuyan. Ganino. Alin kay Elmer Regula. Mayong hapon dira sa inyo. Sa kay Lister Ayan Disendario, mayong hapon gid. No? Sige. Pagbalik na itong report ni Action Art kay Action Alvin, pagkatapos lang sa itong reportante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Man. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. kita ulog na nay Samsang ano nga kaintangan Responsable nga pagbalita Padayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala at palanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon
pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik din sa ato sining pagpangalagat may hapon nila kay Josel Sigonla sa kay Manang Sonia Dilatori Delgado, Randil Casipe dira sa Cavite, si Remedios Taton na Makilan kag si Lister Ayan Di Sendario sa La Carlota City. Naga-monitor gid sa aton sining pagpangalagat karon ngapon kay Sir Joseph Martin Yulo sa kay Diding Alojamiento da sa Barangay Antipolo, Banwa, San Pontevedra. Ga-monitor gid sila ni Tita Bibing Severino, Ligay Villares at Chivar dira sa Barangay Talok, Bago. Ramon Caglosi at Chivar. Ga-monitor man si Manong Mario kag Manang Linda Verdi Frado dira sa Florenceville sa Barangay Pahanokoy. Ga-monitor gid sila sa kapihan dira ni Cleo. Boga monitor ko ng pamilya Coloso, Uico, Baro kag pamilya Rosadia. Salamat gid dira sa inyo ang naga-monitor sa kapihan ni Cleo Barbas. Tanya Ramos may hapon kag kay Palasuelo Mikay Perez Mika dira sa Sipalay, ara man naga-monitor. I-check na mga report na gikan sa aton sining nga mga patrol na unit reporter sa standby sa number 2 sa Action Artay Hupon. Ang ini pagpanglimpyo sa mga drainage system sa sur sang Bacolod halos tapos na. Suno sa DRRMO o pod sa DPWH northern part sang Bacolod, sentro sa masunod nga semana sa pagpaninlo. Ari si Action Art ay hupon. Action Art may hapon. Yes, goodbye Kapol. Why na mo? Why na no? Why nang Kapol ko sang DPWH bula sa kontraktor. Naging kapulan nila to sa asfalto ang mga manhole niya ng buko sa drainage. Ito yung natapos sa giban kag at least ang southern portion sa Bacolod almost complete na kag among itong ginatagan priority sa trabaho ng sa DPWH o po sa flood control team sa DRRMO. Now, sunod din kay Sir Frank, sa kay Sir Jomari Vargas, Executive Director kag Cluster Head sa CDRRMO. At least nahawanan na din Manila ang lugar sa sunod nga bahin sa Bacolod. Kag sa masunod nga simana, ang ginatutukan ang sa Northern Bacolod naman yung portion. Isinig niya ang sa Northern Negros, ay sa Northern Bacolod, sila nga sa Lacson naman yung inisyal na kabigin patigayon na inspection na daw may pila ka ma-portion na daw hindi man yung problema so direct kay naga-work di man okay man lang ang trabaho sa ang sitwasyon sa drainage. Yan may mga portion din man yan daw may problema nga mo nang ilagit tutukan sa masunod nga simana. So nagalaom siya kini target sa nga project kung sa DPWH sa pagi sa task force yung tungkol na Mayor Bing siningabulan sa July matapos ang nga program dapat mo.
amo na nga silang rami-ramihon nila sa pagtatrabaho ang ining proyekto. Yari si Senate Assistant Jo Marie Vargas, Cluster Head sa CDRRMO. Nabuksan na nila sa illegal mana, so nakasuyop na kanito. Tapos, alin na sa limited, so dahil Lisares, sa pagkaturo, tapos may tay-tay na dito sa Abadam na. Kaya mo na ng problema eh. Okay. Kaya nagabahadang yunuan na yung kagtubangan tayo. Next week naman, ang sa Lacson, 9 to 14, na-check nila, wala problema. Ang dito na lang kami sa may flyover na yun, kaya may problema to. So, ang target siya na by July, ito puso na tanan, sir. Ang puso nga na mo na pati din sa likod siya nga siya mo daw kay ready sa October sa may bago na lablan ng kondo. Ipa-check na mo to sa taon hiligad ang guluan dito sa puno ni Giles yung bato ng balaso ng patiluan na mo to yung labis na to. So, pwede na hoping nga mag-taas yung tubig hindi sa magdugay kito na amriana na mo to. Ano na action, Eric, na ang parayag ni Sir John Marie Vargas? Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-action nyo, action at tayhupon, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kita, Aksyon at Hupon, report gikan sa New Government Center. Halin sa report ni Aksyon, sa inuwanta naman ang report ni Aksyon Alvin Grama. NPA nga nadagpan ka nakuhaan sa armas lutang sa syudad sa Escalante, ginpasakaan na sang kaso. Ari ang report na Aksyon Alvin Grama. Line number 3 sa Nopo. Aksyon Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa mo aksyon, Eric. Ginpasaka na kahapon nga adlaw ang violation of RA 10591 o kung paghupot sang illegal nga armas. Bato kay JC Lavisto, 55 anyos, residente sa barangay Lalong Proper, banwa sang Calatrava, samtang ginhilway man ang upod sini matapos na aresto sa encounter between 79th Infantry Battalion kagitnaligar, miyembro sang New People's Army dito sa Sitio Abaca, barangay Malasibug sa syudad sang Escalante. Sunod din kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi, si Labisto gid lamang ang ginpasakaan sang kaso matapos nakuhaan sang duha ka mataas nga kalibre sang armas, samtang ginhilway si Joel Baroy, 45 anyos, residente sang Sitio Magazine, barangay Bago, banwa sang Salvador Benedicto. Naudugang pagidiri ni Despi. Ila ginhilway si Baroy matapos na ibaluan nga wala iniga hupot sang illegal nga armas. Madumduman nga sa itong tinalikdan nga Webes, alas 3:30 antak na sang kagahon, tigayong na enkwentro sang grupo ni Army Captain Jeffrey Sinwes sang 1st Platoon sang 79th Infantry Battalion, ang ginapatihan miyembro sang New People's Army sa diin napatay sa enkwentro si Wilson Yanong Jr. sang barangay Minapasok. Plano man kuntani ni Labisto nga magpalagyo paagi sa pagsakay sang isa ka salakyan apang paagi sa checkpoint sa mga otoridad, nakita sang mga ini si Labisto nga nakasakay na sa multicab nga ginamaneho ni Baroy. Na-recover sa mga otoridad kay Labisto ang isa ka caliber 45 nga may magazine kag isa pa ka 9mm pistol loaded sang isa ka magazine nga may 9 ka mga bala. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi. Napaila ang kaso ang kagapo, no, na inquest, pero na-release ni si Joel Baro. Sir, anong ground nga na-release siya, sir? Wala man to sa recovery ito sa yang so pali army ang nag-endorse din, wala man to wala sang recovery dito apat sang pag-investigar ta dito. Endorse nila for further investigation nga matabo, then na-find out nga wala to sang pwede nga i-file dito sa iya. Si JC Labasto, sir. Na-file mo na inquest. Kabahin din lamang isang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Hiljan Despi. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kita, Aksyon Alvin Graba, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May hapon nila, tamya ko lang si Edmar Diquilla, Excelis Paras, Nestor Tabilona, Amelia Tabilona. Dara sa may Purok Akasya 2, ang paramyaw lang kay Andy Sokita Tabilona. Kay Emmy Esmeralda Dolido may hapon, Ana Sinoro, kay Jenny Oseser,
Ana Fe Marquez. Tamiyaw ko lang mga kids ko, si Lawrence kag si Chris Zyrene. Dira sa La Castellana, watching from Kingdom, Saudi Arabia, Ana Fe Marquez. Oy, si Eva kag Joel Sangko. And kids, may hapon gid. Connie Dormitorio. Dira sa Talisay City. Sa ulo ko mga news anchor nga bayi kag lalaki. Tuod kanday ko ni Dormitorio. Very good. Merly Gonzaga may hapon. Otay Benedicto dira sa Victorina Heights, Mansilingan. Kent Bulakawan ni Saga monitor man sa aton sininga palatuntunan. Sa Handumanan. Rosie Sidico. After 2 years daw mahimo sumbi. Ala Agosto bala ako isikondos nako. Ho ho ho. Ay, Bertino. Emmanuel Miraflores Cuales. Ginatamyaw lang si Engineer Arthur Normandy dira sa Barangay Mansilingan. Si Marlon Position and family dira sa Langilan may hapon gid. Engineer Marlon Position, no? Kay Joanny Mel, kamusta ka da? Sa La Castellana ara si Rosendo Mondrial Iriliana. Barrio Garay may hapon. Christian Roa dira sa Victoria City. Roa family may hapon. Hasir Huhilyada may hapon man Kay Tanya Ramos, Mr. Mrs. Birdie Prado may hapon. Ay na kay Tanya Ramos. Sa Terry Simpronyong, Palasuelo Mikay Perez Mika, dira sa Sipalay may hapon. Sa kay Erwin Bailon, mayong hapon madala. Kay paring Roger Montalboda sa Cimaros Wine Center may hapon gid. Kag kay Nono Mira Valles. Gamonitor gid diri sa inyo palatuntunan. Sa kay Neo Cordero Aliangan ayong hapon da. Ayos eh. Sige, salamat kita. Dugangan ta ang aton si Maxo Balita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang pa nga mga pahibalo. Once upon a time ay nanay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalapnag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio,
Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May hapon dira sa kay Randil Kasipi, patamya lang sa utod kuda sa Abkasa, barangay Mandaragan sila ni Nonoy Kasipi, kag Bibing Kasipi. Sa kay Adfi Caceres na may hapon, Domingo Guansya, kay Erwin Bailonda, kag kay again kay Engineer Emmanuel Mawi, Mira Flores Cuales dira sa Qatar. Patamya gid si Engineer Arthur Normandy dira sa area sang barangay Takuling. Dara sa ginatamya ko lang dira si Nelny Realista. Nelny Realista. Hi boss, actually record PM always monitor lang kami di sa balay diri lang sa likod nyo station. Agali ka. I love action forever ever. Wow! Puwerte si Nelny Realista, may pasaburno ka pa ha. Toto Alex Montesa, baw nakahingagaw pa si Toto Alex Montesa ho, puwerte ha. Sa kay Cherry kag Nonoy Duario and Kids dira sa Maaw nakahingagaw pa karon nga hapon diri sa inyo palatuntunan. Richard Acondenes, Richard Tibor Roma, mayong hapon da sa imo. Manan dira nga pamati. Way taga panahon sa aton sinipapalagad action report after edition sa badong presentation magatakop ini balik ini sa Lunes same time same station. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga hapon. Action Alvin Graba, Action Art Tayhupon, Action Dale Salazar, Action Papang Nixon Tahom, technical partner din sa Studio A, broadcast engineer Oliver Pasor, backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin, si Maylin Galino ho, ara siya sa Qatar nga monitor pa sa aton sini nga pagpangalagad. Transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinuvea, ang inyong regular anchorman sa sining nga palatuntunan. Kita karon sa gabi, last 12:30 to 11, Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanong, salamat gid sang inyo sining nga pagpabati. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!